Kung nga nagpangunang sunart ang kuha ng tubig nga supply nga problema sa Kabangkalan, Okay. bangod sa maglaslas ang bagyo sunart, natabuan nga may diferensya ang water district nila. Ang refilling station, why man nag-function kay ang electric motor siri apektado man sang tubig baha. Amo to nga kahapon, galing one day lang sunart ang mag-supply kahapon sang isa ka tanker sang Rotary Club of Bacolod. Ngayon, ang sunat kayo nila nga supply nga tubig is purified water. Okay. Oo. Ang kinimo, may duwa ka ng water tanker ang syudad. Nga mo, sunat nagkatos banuan na lang sa Midalbagan. Dito sila nagkuha. May kita ko gani sa supply sa tubig. Action Marlon, kita ko ni sa malitrato mo mga auto aras tunga kampo yan, no? Isa pa gaya sunat na. Sus, grabe. Sa unahan na sa sunat sang Kabangkalan City Hall. Okay. Ang kita mong Kabangkalan City Hall, may ara nga ngalan kita sunart lang nga Kabangkalan City Hall. Ang Kabangkalan na hindi na nakompleto sunart, ang City Hall nga word di naman nakompleto. Sus, grabe. Bangod nga ang mismo building sa Kabangkalan City Hall, puwerte ang sunart kataas ang baha. Ang naistorya ko itong nga tao, ang baha sunart. Kapit lapis dugas tao mo. Amo nang pinakamataas most probably compared to the other nga typhoon nga nag-igo da sa Kabangkalan nga nagdalom man sang unang tubig. Oo. Ilang tatlo ka mga salakyan, nasakpan na nagsunart sang barangay Talubeng na da siya, Hacienda Clementina, Dalanguan Zone, barangay Talubeng, Kabangkalan. Piyak na sang Kabangkalan City Hall, isa nagsunart ka truck, na ginapatihan, nagaparking lang, inanod sa baha, nagosmod sa kilid sa sinabakante nga lote ko na senda. Inang duhaya ka mga salakyan pag nga private, dito nag-application art sa tunga-tunga sa asyenda. Grabe. Sa panuwas ng ilog, may ara pag art ya panel na ang ginakarga ya bala ining whiskey. Ara mas tunga action art sang serbi daw alalawod na. Dito mas ginanod. So ini sila most probably nagpa-parking ini prior sa pagsulod sa bagyo nga nagigo naghanot sila to. Bangod posible naghatag mi sila kumbiyansa nga basi kundi man magdalom ng tubig. Correct action art. Ay. Ang isa na ka sa private nga salakyan na buka ang crystals na. Ang ara balas tunga-tunga again. Ano balikan ta kay subong action art, nagasapol si Mayor Pedro Saico, patawag yan tanan ang mga punong barangay, ang DSWD, ang City Health Office. Kaya ilan sila nga hambalan kung bala ma-declare sila today sa state of calamity. Kaya kung hindi, basi palang maupod na lang sila action art sa plano man sa provincial government with Governor Bong Lacson, kaya plano sa provincial government mag-declare mo sang state of calamity. So, maning ilas na nga hambalan, subong, yadlaw. Okay. Ang problema, hindi man siguro yung virtual conference pwede. Pero kung amo nga nag-backdown ng communication, I think siguro face-to-face gini sila. Gani man, ang mga reaksyon, ang pagkatuan nga siguro ni Mayor Saico, ang parang ikapit na kagin tabalogin. Kaya di pwede matawgan mo. Hindi matawgan. Communication na lang sa radyo ni Sunset. Oo. Napiktado man gano'n tumba ito nila sa ring ano to. Mga external. Oo. Yung man ang kabulayan gini. Itong patay sa Kabangkalan, kumpirmado na siya. Anong pang missing action art? Kabangkalan, pilaliwat action Marlon? Pitong patay, gin-confirm na kapo ni Mayor Saico, anong pa ang missing? Sus, grabe. Patay grabe. na, lone sa action art, nagkalanos, baha na sa mga lugar nga flood prone, kag landslide prone action art. Why gin may sakot din nga barangay, why pa sa super sa listahan action art? Portion sa palayagwa ni Mayor Saico. Daw ka hinda gid si Action Marlon? Okay. Oh, anyway, okay na ba lang. At least, ano gid ang context ang mensahe ni Mayor? Amarang sun art, ang kabulayan kay sun art,
sa number 1 tubig gid, ikaduha communication kapag supply. Ang mga food packs, Ang pagkaon nila, ang DSD o DSWD, may na-provide naman, okay? May ginhakot naman to ang Coast Guard from Iloilo, from DSWD Iloilo. And I understand, ang province sa kapadala naman sa ila to mo? Yes, Action Art ng Ligad Kadlaw, ang provincial government nakapadala na sa Kabangkalan kanito sa may banwasang Kawayan. Okay. Pero dapat Action Art adlaw-adlaw dapat may ara sang sige-sige pagpabutos gid sang food packs. Yung Paleng Mayor sa kahapon, ang regional kag national katalatapan, may communication na mas Action Art. It is a communication yung mga padalabang sila sa nga bulig dari sa syudad sang Kabangkalan. Plus, Okay. nag-mention man kahapon si Mayor Saiko, subject for confirmation, nga basi pa lang magbisita mas Action Art dari sa Negros, particular sa Kabangkalan City, si Vice President Lenny Robredo. Okay. Wala ka na exact Action Art nga adlaw. Again, mention. Okay. May report pa na Action Art nga base si former Senator Bongbong Marcos, Bisita man. Okay. Drama sa may surat sang Kabangkalan. Si Presidente Rodrigo Duterte. Mao man ang report Action Art, may plano man. Nami gisilitan kung si President Digong makakadto da no updon itong national government agencies nga may dala nga daan bala no ikarga sa C-130 ang bulig para da sa mga checks area gid actually ang mas natamaan mo. Yes, Action Art, kung nagka-dumdum ka nga una gid mention gitong Maduan Kawayan. Adong pag-report na una gid. Okay. Ang mata sang bagyo maagi ang deportahan ni Action Art masulog sa Agis barawa sa Kawayan. Okay. Pero natabo the next day nag-check Action Art Central Negros naman siya. Nagbalik sa Central Negros, correct? Oo. Actually, ang sentro sa to, Action Marlon, sorry to batin, ang nagligad itong ginabantayan ta kani, binalbagan niyo mo. Oo. Na, Correction Art. Oo. Sa banwa sa binalbagan daw ulitan to ang halit. Ang sunod sa imamalan na labyan namon kahapon, grabing halit ang sunod sa mga nagkalatumba man, nga kakahuyan. okay. Ang isa pagid banwa sang ilog. Ang banwa sang ilog Action Art may mga puloy-an to nga halos malubog sa baha. Kaya mga residente nakita namon kahapon nga nagapanglaban na lang sa baha. Ang ila sa nga bayo. Ang ila sa nga ginlabhan nga bayo, hotline na lang sa kilid sang dalan para magmala. Sus. Banwasang ilog na sa Action Art. Banwasang Kawayan, pasalamat si Mayor John Ray Tabohara nga hangin lang Action Art ang bubirada sa ila. Hindi tanto kadamol sa ulan nga nagbubuto. Okay. Amo ning kabagdaran nga isa lang ang patay sa ila. Isa katawo ni nga taga-barangay Yaw-Yaw. Bukid pa ng Yaw-Yaw. Malaya. Aksidente, natumbahan sang kahoy na pintalan. Napatay. Yan ang isa ka persona. Sa napatay, way missing Action Art. Kadabuon sang mga pamilya nga naapektuhan 10,898. Individual 34,156. Kahapon, ambal ni Mayor Tabohara, clear na ang mga dalan pakadto sa Sipalay kag Banwa sang hinubaan. Okay. Kahapon man, nag-declare ang Banwa sang state of calamity. Kaya nakapulig naman nga gid padala, Action Art. Halin sa nagkalain-lain nga mga ahensya ng gobyerno, private individual, kag official man sa nga gobyerno, in-mention to ni Mayor Tabohara, siya Secretary Congresswoman, Chideng, si former Congresswoman Chideng Alvarez, Action Art. Kaya ang incumbent kag congressman ang tatay, Hinaro Ang tatay. Limaw Alvarez. Ang tatay Action Art. No? So nagbulig lang si former Congressman Chideng nga mapadalaan sa bulig ang Banwasang Kawayan. Basta po kagrupo nga gikan sa may Iloilo, nagpadala Action Art kag sa mga adlaw may ginapabot pa gid. Nga doon sa nga mga food packs kag sinako-sako Action Art sang mga bugas kag iban pang kinahanglanon. Amo niya sa Kabangkalan Action Art sa kag Banwasang Kawayan sa nasilintara, way ta na malapot ang sunod sang Sipalay
Bali ano man, pero passable subong from Kabankalan ang mga Balyakar Transit nga buses makalabot sila yung hinubaan. Why ko action art ka kuan ka check pa. Pero so far why naman ka na action art sandalan nga nalaban kahapon nga hindi pa magyan. Doon sa magyan action art. Okay, may mga sanga pa man sang kahoy nga ara na tumbas kila sandalan pero ang isa kada konso sa lakang suat pwede man makalabay. Okay. Okay, may team gagapon na nakitaan kita eh. Nga sige gila sa nga clearing operation. So kahapon pila ang data kasi do kay Ilya na miyo actually communicate kami kaina pa sa aga. Ang ginaayo niya nga sa afternoon na siya matag latest no kay sige pasubong ang pagprepara niya kay may meeting man sa province mo. Oo. Kay sige taxon art siguro ang pagsinulod bala ang iban gani garo nga ditas ga base kon personal nga dulong na lang. Okay. Kay wide sang connection, ang communication, wide sa internet. May action art lugar nga malabyan ka nga nagatuhaw ang signal pero pinalang ka do action art dula naman. Mura sa plasara dito sa may Southern Negros. Good luck in action art. No? Base kon mayara sa i-presentar karon na. Kay base kon ma-national man karon, ni Governor Bong Lacson ang plano nga pag-declare sa state of calamity province-wide. Okay. So anyway, update lang kita karon sa hapon sila Son Marlon siguro Correct. Amo ning ato sa kita bantayan Jackson Art kag kumparbahon pa man karon kung bala madayon ning pagbisita dali sa mga taga sa kapisa sa gobyerno. Okay, ang ila sa nga punteriya gid is syudad sang Kabankalan. Okay. Ang namin gidya mabisitahan lang mismo ang bilog nga check sa area nga makadtuan halimbawa si President Tigong karon kadtuan niya ang kung mag-abot siya kadtuan niya si Palay para makita nitong hinubaan. Yes, amo na art ang info nga na-receive ta dito kahapon. Galing kay basta gani si Presidente Rodrigo Duterte Action Art mabalaan ta na daw oras before mo. Okay. O isa ka adlaw before sa isa nga pagbisita kay ilis na kung kisa sunod ang schedule sa Presidente magod sa seguridad. Okay. Amo ding report para sa action hotline action na Marlon Hedoya. Mga ka-action sa Detkaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action, sa Bakalod Action Radio. Action Hotline! Salamat gin-action Marlon Hinovia. Actually, may ginpagwa yung report ang PNP National Operations Center as of 6 a.m. Subong adlaw 208 na ang ini-record sa PNP ang gin-report allegedly nagkalamatay 52 ang missing, no? Ang madamo gani Region 7 pa rin na lista ko o kung Central Visayas may ara sang 129, ang Region 13 or Caraga may 41, ang Region 6 sa Western Visayas 24 pa lang record diho, pero siling ko kung isip-isipon ang mga data basi masubra pa ni mo. Ang Region 10 or Northern Mindanao may 7, Region 8 sa Eastern Visayas 6. Ang may pinakaramo nga missing sa Region 7 man, Central Visayas 43, ini report sa PNP. 8 sa Region 13 sa Caraga, sa Region 10 or Northern Mindanao may isa pa nga missing. Tiyang may ara sa evacuation center, sobra pa 100,000, 103,111 individual. Grabe man nga halit, no? Pero i-check ta lang niya. Kay gusto tamangin official bla ang record nga aton sini nga makuha mismo gikan sa mga talatapan kagayin siya sa gobyerno nga amo ni sila ang dira gina-submit coming from different LGUs ang report. Subong hindi ta gini maobligar iya tuod lang. Ako ya ining mga LGUs subong ginatagan kuya ligwa. Nga makatrabaho nga unahon anay amo ni ang kinanglanon gid sang ila sini nga mga pumuruyo. Portik budlay ni kasubo lang tawon. Kapin pagid ang may mga pamilya nga padayon pang missing ginapangita panlato. So kasubo-subo sina. Sige ka man imo yalang biyong to pangita kundi na to kalabot kay naanod ang miyembros pamilya mo.
makon mong sayaw-yaw sa kawayan sa bukid na niya. No, pakadto na dito sa barangay Kamalandaan o Kunara. Ti patay pa ganito, bangon nga natumbahan man sang kahoy. Ti abo gina, no? Sa nasiling ko na, grabing halit ni Odette. Pero ang komprehensibo kag kompleto nga detalye sini, most probably this afternoon, may update ina nga ipagwa ang probinsya. Aksundos, liog lang ko na sangin padala ko ay, kibasi makasabat man ang spokesperson sang OCD para nga makakuha kita sang report nila. Kay kabalo ko budlay ni para sa OCD, subong man ang pagtipon sang info, kay hindi man sila kakontak sa mga LGU. Last time, nakapos lang ka magkuha data mo. Kay through the internet, makontak nila ang mayor. May program pa kaning OCD, singunay nga sa live sa Facebook, nga ginapakita nga mismo gina-interview lang mayor. Pagkalabay ni Odette, tanan ng communication, alin sa internet, pakadto sa communication sa cellphone ni nga makontakan nila at tumbalay tanan, ti paano pa sila kakuha abi information, unless siguro ko ng OCD nagtabok na diri sa aton sa Negros para nga makakuha, no, sang datos mismo. Ang namin sina kung kaduan na gilang lang mga lugar ni para sila mismo makalantaw. Dapat unahon ni kunanong dapat mabulig naton, no, sa mga pumuluyo nga nagaproblema gid. Number one, pagkaon, tubig. Ang mga panapton niya gani, bisan hindi giyabag ugid, basta may gamiton ng tao, okay lang na. Ang lain gid kun pagkaon, kag tubig ngay limnon, nga wala iyang pumuluyo. Ang tubig libre, kabuhi ini siya. Makatag kabuhi, kag magkapalawig siyang kabuhi tang tubig. Pero can you imagine, no? Ang lugar mo ginbaha, ang irony bala nga inang grabe ng baha nga nagigo si Muda, pero why kaya tubig nga ilim noon. Ti nagkaraguba mo, ti budlay ina. Kabay pag this afternoon or sining nga udto, may mga development ini kay kaimportante gid nga bagay nga gusto man may balawaan amo ning gagapangayo ug ko pasaylo. Damo gid yang chat nga nabaton ko diho, mga gusto may balawaan anong aktual nga natabo sa ila to pamilya, kay hindi nila makontak, ti sorry gid. Hindi gid subong available ang communication nila to. Even the governor, hindi pa subong magkatag man sa pinagka ma-update. Si Dr. Kailian subong kaayo ho. Kay istoryanay kami kaina pa. Siling Jackson Art, maayo ko pabor, karon na lang ko sa udto or sa hapon magkatag update. Kaya ginapreparar ko subong ang amo ni nga meeting nga ipresentar ang mga concern nga ginatutukan especially yung bulig para sa sining nga mga pumuluyo nga amo gid ang dapat subong unahon. Good morning lang kay Armando Imulaga, Mariano Dorado, Marisol Custodio Di Singanyo, Ernesto Rigazzo, Lina Balugo, Rodora Sioko ga monitoran nan sinang salamat kita Perjo Doroteo Goya kag Arnel Bernadas, Kin Lidesma, Mississippi Compuesto Tubisi, Jinky Jalagdon, salamat kin mama. Apo niya ko na Andrea Denise ga monitor. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita,
kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na nag-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ito, my part was the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, si Impolin Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon.
sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami, dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na gina pangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV.
Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pag... Standard time, alas 9:14. Unahon ko lang gurong gabot na niwa. Mahatag tanay sa promo, kabay pa makasabat lang kag ma-contact ang communication, no? Karon nga aga, parang nga manghatag naman kita 500 pesos. Sama palaro naton nga winner. Ayos damo ginang nagapalamangkot gyapon, no? Sakay paring Bong Villalobos ta, good morning. Erlinda May Sulako. May nga aga na. Salamat gid sa pag-monitor. Ang sa Sipalay City, karon sa udto na may update kina siya kung makasubmit or makakuha na sang dugang nga datos si Dr. Sipar Gerhardt Kailian. May ari na kita, winner. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga Pamaswa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamat gid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod number 1. Mayari na sa nagasabat sa iya sining cellphone. Hello, maying aga. Hello sir, good morning, Sir Art. Oy, ma'am, sino gani palihog? Belia Villaruel. Belia Villaruel. Di nang imo area, ma'am?
ACU Losumag, Bacolod City. Barangay Sumag, Bacolod City. Ay naw ka pa-monitor kagida. Ma'am, salamat gid sa pagsuporta permi sa Action Radio Bacolod. Congratulations. Ikaw gid ang amon nagabutan karon nga agag premiuhan. Okay lang nga hatagan ka namon pa mas mga 500 pesos. Thank you, good sir. So mag-extro ganing Action Radio Bacolod ang reporters kag angkor o nasa balita o nasa action. Ano ganing sugpon? Sa Bacolod Action Radio. Okay, congratulations sa imo, Ma'am Bilia Villaruel. Walaton mo lang palihog ang imo dira nga kwanhang text bala gikan diri sa amon sa admin. Pila edad na gani, Ma'am Bilia? 61 years old. 61 years old. Sige, congratulations kid, Ma'am. Thank you, good sir. Thank you. Salamat. Okay, thank you. Sa Pamasqua sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Aksyon Hotline. May agad na kay Derwin Maalat, ara siya sa Doha, Qatar. Gamonitor karon nga aga. Kag Califer Caniezares Senior. No? Salamat man kay Jeline Urbano Balauro. Okay I-check talang si partner naton Eric Tenerefe sa Hinubaan. Naligad tubong report yan. Subo gidya ang Hinubaan man nga na-apektuhan kay okay lang kay at least do mga puloyan, mga balay lang to ang kung hindi atop ang nawasak, ang bilog nga balay gid ang nadiskasya. Now, nanong latest update subong mga boundaries, ang mga pagsulod bala nila coming from dito sa Negros Oriental, magpasulod na ang kumusta dito, nanong sitwasyon. Ari sa aton nga linya ang dito sa Hinubaan, gid-check naton. We have partner Eric Tenerife on the line. Action Eric, good morning sa imo. Kumusta dira sa Hinubaan, Primo? Primo, mayong aga, Primo Art. Kag sa tagpalamati sa Action Radio, mayong aga sa tanan. Hinubaan right now is trying to recover from the bad effects ng Bagyo Odette. Gina-consolidate by 10 o'clock subong aga ang consolidated reports ang totally affected, partially damaged, totally damaged, crops affected. Maga-report na ang mga department head sa Kailagistraw. So laban-laban karon sa Odto Primo Art asa sa mga program niyo sa gabi makahatag ni ko sang detalyado nga report kag kung ano gid kadako sang damage. Okay. So far, Hinubaan side, passable na ang amon mga dalan na pag-utod na ang mga kahoy nga nagkala haplay sa tunga sang mga highway namon. Except sa mga poste sang Sineco sa Barangay Asia. May isa ka poste sang Sineco sa Barangay Asia malapit sa patio. Nagahapagid sa dalan. So ang mga dalagko nga mga hauler trucks kay diri nagagi sa amo nga liyen sa Oriental kag ang mga service bus nagapamaligpid lang anay sa higad. So isa na da ka poste ang nagapa sa Barangay Asia. Way labot sila sa mga poste nga nagkalatumba sa mga talamnan. Okay. Dito naman sa Barangay Bulwangan, around 15 kilometers away from poblasyon. Isa naman kadako nga poste ang natumba dito malapit sa Cabaldi compound. Kag amo man nagapamaligpid man ang mga tawo, ang mga truck na nagalabay. So far, blackout ang bilog na Hinubaan and bilog na Sipalay. Hapagid. And if reports are to be believed, ang mga ang amon kuryente lampas pa New Year magasiga din sa Hinubaan. So ligom dulom ang amon Christmas, ligom dulom ang amon New Year. Okay. Pero kung hindi pagid magdamo ang mga task force sa Noseco, malabutan pa kami 2 ka bulan bago makakuha sang power supply. Grabe. So problem na nagtuhaw tungod kay fishing area kami, kulang ice ang Hinubaan. Ang mga mangingisda namon kapag laghap sang yelo, kundi kami makabakal yelo.
mineral water. Ayawan pangita sa mga water refilling station. So may mga water refilling station na nakahingagaw bakal generator pero hindi gyapon makatrespasser sa water requirements namon. Okay. Ang manamit-nami lang dire Primo Art sa sitwasyon sa Inubaan kay may mga na-identify kami dire nga mga bubon kag mga bomba sa tubig na potable ang tubig. Okay. So amo ini subong ang naga-apuya dire sa potable water requirements sang Pumuluyo. Ang battery, 30 ka iwatt battery subong sa Hinubaan. Aha. Why din-check ko kagapon, nagdalagan ako pakadto sa Bayawan and the parts of Dumaguete. Nagapangita kita tani generator. Why ubos ang generator. Okay. Tanan ng mga generator na pwede mabakal sa tawo, why gid? Would you believe Action Art sa siyudad sang Bayawan? Ang generator na last week ginabaligya 35,000, ginabakal sa tao up to 65,000 pesos. Grabe. Ang mga battery sang salakyan, amat-amat nagakaubo sa mga istante. Ang isa kadako nga department store sa Bayawan, nga kalabanan nga taga-Hinubaan dira nagabakal, ubos ang mga rechargeable lanterns, yung mga flashlight. Why ka na sang mabakal nga rechargeable electric fan? Pati na ang mga rechargeable nga stand fan dalagko ubos sa mga istante. Okay. Ranging from 5 to 10,000 pesos pinatukos ng tao. Kaya hindi magwanta ginuot nga nagbulos diri sa amon sa Hinubaan. Okay. So that's the situation right now. Ang amon livestock damo diri baka, karabaw, baboy, nagkalamatay. Ang bugas diri sa amon nagsaka na ang sinako. Okay. Kahapon ang bugas nga primera klase nga sa una mabakal sang 1,700, subong ginabaligya na 2,250 per bag. Per sack, 50 kilos. Grabe ka mahal. Ang mga dipasahe nga salakyan masyado kaningit kay ang mga tao instead nga magwa sulod aralan sa ila balay kay ginakayo ang mga pamalay. Nagmahal ang lansang, nagmahal ang sin, ang nipa subong problema gid, kulang nipa. Ako bago lang ko naglibot kay may mga pila kita ka mga miyembro sang amon nga partido dire nga guba gid totally damage ang mga balay. Huwag na kami baklan sa nipa. Okay. So, nagpapangita kami subong supply sa nipa, base may ara kada, free to me. Problema, so nagaway man tala di plantasyon. Diya mo gani na, generator gid, kung may ara na generator sa Makulod, damo gid rin subong kapangita sa Inubaan, isa na kudra. Kay ang amon nga mga opisina, kulang gid sang mga generator. Ang isa pa gid guro primo kay kundi sa Negros Oriental. Naagyan po part of Basay Negros Oriental Primo Art, hindi tanto damage, jutay. Kaya daw na natago-tago sa jutay sa igo ni Obet. Ang Bayawan, kilalang ka mga posting nagkalatumba, pero hindi man tanto ang damage sa Bayawan. Okay. According to one engineer nga na istorya ko kahapon nga ara sa City Hall of Bayawan, pinapahinga gawid subong pasiga ang kuryente kay may ara lights on kag fireworks display pa iya si Mayor Pride Debes ang Bayawan nga himuon sa Miyerkules pitsa 23. Grabe. Nga Christmas party canceled ang Christmas party sa local government of Hinubaan. Canceled ang mga Christmas party sa mga eskwelahan. Instead of Christmas party, ang ilang nga natipon nga kwarta ginapamakal bugas, flashlight, tubig, kag kung ano pa para i-donate na lang sa mga totally damaged properties and houses diri sa amon area. Primo, isa pa gido may gapamangkot diri kundi tourism or tourist destination ng Hinubaan. Ti kumusta da? Hindi ka mo makabaton mga turista makadto da kag ang mga nakapareserve? Ang aton diring tourist areas, ang mga beach resorts naton, kadamo gid sa mga damage nga mga beach resorts. Okay. Ang ilang nga mga cottages. So, kung may ara nga gusto magkadto sa Hinubaan,
kag si Palay, kaya daw may amigo ko kumanog kadto sa si Palay na suntuig, January, daw apektado. So i-check lang ang reservation ninyo sa mga sa online or Okay. sa mga beach resorts. Sa mga nagapamati subong nga gusto mag-contact sa ilang nga himata, wala signal ang globe. I repeat, wala signal ang globe. Smart lang gid ang maarang-arang na signal, pero intermittent. Okay. Kalabanan matawgan, pero hindi naman kamo mag-intindihanay, di buhinas lang permi action radio dumayong signal kada tawag nyo. Amo na sitwasyon. Sa kaingod namon nga syudad sang Sipalay, which is the worst hit sa syudad sang Kabangkalan na Primo Art, ang Sipalay subong may mga missing pa nga ginapangita. Missing. Okay. Hindi pa makipan. Okay. So, kaina nga kay member magkita sang Kennel Club diri sa Hinubaan, may ara kami diri nga mga ido nga sagod balaga pang search and rescue. Ang iba namon nga mga kennel assets kaina dindala na sa Sipalay para try nga mag-intra sa pag-recover sang posibleng mga Missing. nagkalamising. Okay. So grabe gid ang Barangay Hill Montilla kag ang part sang Barangay Mina kadamo gid sang mga missing. Hindi pa ma-declare kung patay or buhi basta kadamo gid ang missing. So ang mga ido diri sa amon nga na-train for search and rescue, isa na duwa man diri sa akon ginpadala na sa Sipalay kaina para nga mag-conduct sang search and rescue bulig sang Hinubaan na Kennel Club sa syudad ng Sipalay. Okay, okay. Grabe gid primong damage. Gani. Ang net effect sa ekonomiya, for sure magamahal ang bugas. Kay ang bugas diri nga nagahalin sa Hinubaan, Sipalay, Candoni area, halos nagkalahapay gid sang bagyo. Magamahal man ang kopras. Kay nagkalatumba na ang mga lubig. Diyos. Saging, magaiwat man ang saging. Ang isda nga ginasupply dira sa Palapala sang Bacolod, kag ang isda nga ginasupply sa Palapala sang Dumaguete, apektado man subong bangod kay ang amon nga mga sakayan dagat diri mga fishing boats, kalabanan nagkalawasak man. Ang total production sang isda, ang fish catch, suno sa presidente sang Hinubaan Fishermen Association, si Mr. Bimbim kumpare ko Candulisas, reduced by 60% ang ilang operation. Okay. So when you talk about reduced by 60%, you're talking about tons and tons of fish na hindi masupply dira sa Bacolod, na hindi masupply sa Dumaguete. Yes. Amo gid Friends? sitwasyon subong. Primo, daw medyo kwan gid ipetig ko, may mga obligasyon pa ko sa nasyonal. Pero Aryo, matawag kami liwat sa imo to for further nga mga updates ni ay. Okay, Primo, standby lang ako diri. Anytime na kinanglan kita sa Action Radio. Karon sa Odto, may consolidated report na ako sa inyo. Yes, thank sir. you so much. And from Hinubaan, Alagad Eric, thank you. Salamat. Ipiti galing panahon ko, no, grabe. Karon sa Odto, may mga report na kag comprehensive data sa sining tabo kag affected to sa Hinubaan, no, grabe ini. Ang Sipalay mo gid ang budlay sa mga buton in terms of communication, ti baldado gito mo. Galing way nagikot tiyempo ho, karon na lang sa Udto Palihog, I know that the governor will be having a press conference man karon nga aga para nga maghatag update sa mga pumuluyo sa Negros. Kabay pa si Presidente Digong makapadulong diri sa aton, no, sa probinsya kag magmando nga padasigon ang pagbulig kag restoration sini. Kung sing una may mga warriors gani ang Seneco kag Noseco nga ipadala sa iban nga lugar nga naapektuhan sa bagyo, hopefully this time kita na ba ang nagkakinahanglan sa bulig sang iban nga ba electric company para hindi man malabutan duha ka bulan pa ang pagbalik sang kuryente dito sa Southern Negros. While tagaling tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalaga ng ako na mabilin sa inyo Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule
and T combination na mo gini mo. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Tay hupon saying thank you for joining the show. Mga kaaksyon, din ka man nga bahin sang Pinas, laputon ka sa amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio!